Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Negros Island Region ginalantaw nga mangin sentro sang economic growth sa Visayas. Permanent danger zone sa Bulkan Canlaon dapat mulagid sang tawo suno sa OCD. Fivox nagsiling nga ipaiway na lang ana yung cloud seeding operation. Negros Power nakahanda na para magsugod sa pagserbisyo sa mga konsumidor. Kag sa Good Vibes, nagsugod siya sa 150 pesos nga capital subong contractor na sa mga balay kag buildings. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, wala sang weather disturbance sa sulod sang Philippine Area of Responsibility pero posible ang pagbubo sang ulan. Sini nga hapon nagbubo ang ulan sa pila ka bahin sang Negros. Base sa weather forecast sang Pag-asa, ang bilog nga Visayas mangin mainit kay wala man sang kun anuman nga weather disturbance sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Pero posible ang pagbunok sang ulan kun hapon o kun gabi, dala sang localized thunderstorms. Ang easterlies ang nag-aapekto na lang sa karon sa Eastern Mindanao. Ang ridge of high pressure area ang nag-aapekto sa Luzon kag Visayas kag nagadala sa mainit nga panahon, magluwas na lang kung may localized thunderstorm. Sa number 9, oras ang pagpatuman sa Car-Free Sunday sang ginpaisol sa 4 a.m. hasta 8 a.m. Public hearing angon sa ginaduso nga ordinansa ipatuman sang konseho. Bisan pa madamong nagbuylog sa nauna nga Car-Free Sunday sa dalan Lacson sa Bacolod, may mga motorista nga nagreklamo bangod apektado sang temporaryo nga delay sa biyahe tugas sa ginpatuman nga road closure halin sa corner sang Banga Ramos kag Lacson Street pakadto sa North Capitol Road. Gani magatala na si Councilor Celia Flores ang public hearing agod mabalay sang gusto ang iya naduso nga Car-Free Sunday ipaisol sa Bacolod Traffic Authority Office pating oras sang road closure halin sa 4 a.m. hasta 8 a.m. sa madason nga Domingo. Ginduso ni Mayor Albi Benitez ang pagpatuman sang Car-Free Sunday sagod mapabaskog ang kampanya para sa healthy lifestyle kag environmental protection. Sa number 8, mga sidewalk vendor sa downtown sa Bacolod ang ginapahimo sang baligyaan kada gabi. Masami nagakatabunan na sa mga baligyaan sang sidewalk vendors ang mismo mga lehitimo nga commercial establishment sa downtown area sa Bacolod. Ang 1x1 meter nga area ang gitalana sa ila nga nagasululobra kag kun kisa nagalalapaw na. Gani nagpaandam ang katapos ng City Legal Office Enforcement Team nga kung hindi nila mahimos ang insakto ang ilang mga baligya kag mga lamesa paglabot las 9 sang gabi iga kumpiskar na inisan task force. Nagpasalig na ang mga vendors nga magasunod sa regulasyon agud nga hindi sila makaperwisyo o kung magasablag ang ilang mga produkto sa mga nagaalagi sa sidewalk sang downtown area. Baka abalang ko na sila makabudlay kinong tag-iya pa sa establishmento, ang kapayon sa inyo na dapat ka muna payon siya. Kaya kung magreklamo na siya, palinon ka budi. Sa number 7, Negros Power ang nakahanda na para magserbisyo sa mga konsumidor. Sa tion nga matagaan na sang go signal nga maka-operate, ready na sila. May report si Romeo Subaldo. Diri sa may second floor sa Robinson sa East sa Bacolod, ang sadtuan ay hardware kag appliance store ang karon gin-convert na bilang business operation center kag customer care center sang Negros Power. Suro sa presidente kag chief executive officer sang Negros Power nga si Ruel Castro, matapos maaprubahan ang ilang prangkisa sa Kongreso kag Senado, iga-transmit ini sa Malacañang kag bagahulat na lang sila nga permahan ini sa presidente. Pagkatapos ini, maka-operate na sila. Natapos na tayo sa Congress, no? Natapos na tayo sa Senate, and as far as I know, the bill is now being prepared for transmittal to Malacañang.
No? So probably it's just a matter of days. Hopefully hindi ipito ng presidente, no? Of course there's still the chance, no? But we'll be hoping that we pray that it won't happen, no? Na kung the least that could happen is let it lapse into law. Ang Customer Care Center may 13 ka mga counters, may cashier, customer welfare desk kag application. May 50 nga seating capacity para sa mga konsumidor nga magatransaksyon diri. May monitor para sa queuing system. CR, and we have our little nook wherein customers can have their coffee and a little bread. Free coffee. Yes, free coffee, overflowing coffee. Ang Business Operation Center naman ang working place sang mga empleyado, wala sang mga division. May para sa customer service, may para sa technical nga mga employees kag para sa admin. Diri man makita ang control center kag opisina sang presidente. This is our temporary control center. Diri makita nyo di ang tanan nga mga helpline, diri sila matawag sa ato, no? So once we receive your concern, you will be given a ticket number and you will follow up the ticket number once nga ang imo nga concern wala pa ma-address. Sa pagsugod sa Negros Power, may 360 sila ka mga empleyado ng organic. May kapin sa 500 tubtub 700 ka mga third-party employees. Masobra naman sa 200 sa nag-apply gikan sa Seneco. Kakalabanan sa ila ang gin-hire man sa Negros Power sunod sa kay Castro. Magapabilin sa gihapon ang building sa Seneco, pero ang tanan nga mga transaksyon halin sa pagbayad sa bills pati na sa pagbaton sa reklamo sa mga konsumidor diri na sa bag-o nga building. Temporaryo lang ini nga location samtang wala pa mahuman ang building nga sa iluwa nila sa may Lacson Street sa The Row. So this one is just temporary until we'll be able to transfer sa The Row. We will be renting that at least for the next 5 years, and that's going to be our office. Where's that, sir? The Row. That's along Lacson sa may Citadines. May diorama man sa gawa sa opisina para mapainsindi sa mga konsumidor ang sistema sa power distribution. August 1, ang ginalantaw nila nga maging fully operational na ang ining opisina, pero kung kinahanglan nga mag-operate sa mas temprano, nakahanda na sila. Sa number 6, temporaryo nga road closure sang Father Ferrero Street sa Bacolod City ang ginaduso agud tumabutangan sang pasilidad sang tenants sang Manukan Country. May report si Nico Delfin. Bangod magamay para sa mga tenants sa Manukan Country ang ilang nga salayluhan nga temporary facility ginduso ni Mayor Albi Benitez nga mapatuman ang partial road closure sa Father Ferrero Street agud nga mas mapalaparan nila ang ilang stall sa reclamation area. Ang SM Prime Holdings Incorporated ang nag-construct ng temporary facility sa parking area sang mall. Libre ang renta para sa mga magasaylo nga tenants halin sa Manukan Country. Ang ilang reklamo is kulang kuno ang ilang space nga gina-allocate sa SM para sa ilang mga customers. Sabi ng mga iba ng mga tenant, lagpo ang ilang lugar. Ginsiling ni Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse ng Konseho, pahanugutan nila bisan ng mga tenants nga wala pa nakabayad sang utang sa syudad nga makasaylo. Inegod nga masuguran sa ngasang PHI ang pagdemolish ang daan nga Manukan para sa joint development project sini sa reclamation area. So duha both gani mo, may ara sila nga dedicated to their own units or stalls. At may ara pagid nga common areas. So do extension. Do extension pagid. Amo nang ginana sang daw way man, one way nga makaagyo ng yapon ang mga salakyan. So if there are any complications sa pag-transfer, kung may ara nga hindi gusto, I'm open to bidding out the stalls. Ang City Legal Office ang damlag nag-issue na sang notice to vacate sa mga tenants nga gintagaan sang deadline nga magbiya sa Manukan antes sang Hulyo 5. Sa 26 ka mga tenants, 19 ang nagpamalibad nga magbaton sang notices kag kadaman sa ila. Mas luyag magpabilin sa daan nga Manukan Country. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 5, problema sa kakulang sang supply sang tubig ang ginapaabot masolusyonan sa Bacolod sa Madason nga City.
Halos nagserbe na nga palaliguan sa kabataan ang nagalik nga linya sang Basiwa Prime Water nga yara sa Kalog sa Barangay Villamonte, tugas ang kakulang sang water supply sa nagligad nga bulan. Pero makaligad nga ningin operational na ang water supply project sa Bukal-Bukal Spring sa Barangay Alangilan, tigayo na nga nasolusyonan ang problema sa 11 ka mga areas nga halos wala na sang water supply nga nagalabot sa mga pamalay. Nalakip na diri ang sa Barangay Villamonte. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga amat-amat na nga na-restore sang water utility ang kinahanglan nga water supply sa syudad halin sa 70 MLD o kun million liters a day nga nagsarurot sa 67 MLD sang tig-ilinit. Ginapaabot sang alkalde nga ang target nga 80 MLD sa madason nga simana. Gindugang niya nga dapat makaayo sang water utility ang mga nagalik nga linya sini nga magtayuyon ang water supply sa mga lugar nga masami ginakulang sang tubig. Ang Bukal-Bukal was able to give about 4 MLD. So ang target Manila is 5. No? So if they will enhance ang water supply to sa spring water nila, they should be able to hit the target. Nagbalik na siya 76, ang target nila is 80 plus. So hopefully by next week ko na malabot na nila ng 80 plus. Sa number 4, luyag sa Department of Environment and Natural Resources nga mapatod ang lugar kundi niga-position ang mga instrument sa pag-monitor sang kalidad sang tubig kag hangin sa probinsya dalaman sang paglupok sang bulkan Kanlaon. Suno kay DNR Secretary Maria Antonia Tony Yulo Loizaga, yara siya sa probinsya agudto nga matalakay ang pagpatuman sa testing sa kalidad sa tubig kag hangin. Rason nga sila nagapakig-angot sa gobyerno probinsyal. Importante suno siya nga mapatod kundiin ang pinakamaayo nga lugar nga iga-position ng ini nga mga instrument agudto tigayon nga makapatuman sa mas epektibo nga desisyon. Ang lahar paathag niya ang magaili kundiin mayara sang waterways kag ini mahimo mag-aapekto sa pananom sa mga isda o kun mismo sa komunidad kag ini magabulig sa ila sa pagpatod kundiin ipahamtang ang instrument. Suno kay Livino Duran, ang Regional Executive Director, sila sa karon ang magabutang sa monitoring station nga mahimo isa sa suba sa Bago. Pero ang bahin sa Canlaon City, yara na ini sa idalom sa Region 7. Ang monitoring sa air quality ang nagapadayon. Suno kay Yulo Loizaga, ilaman nga iga-enhance ang sahi sa mga instruments nga yari diri karon. So actually, the instruction of the Secretary is very clear. And we wanted now to establish monitoring stations for our water quality. And probably it's on Bago, probably Pagiplan River, and of course part of Canlaon. But the Canlaon side is now being taken care of Region 7. The air quality? Yung air quality continuous yan. There is also a recommendation that we talked about in that, you know, there are needs that are fairly localized. No? And unless we establish instrumentation that is in a network that serves the local decision making, we cannot make decisions that are fully evidence-informed. So what we have suggested to the province even is to begin to look at establishing localized instrumentation networks so that we can determine the conditions here, but align them, of course, with the national agencies. Sa number 3, hindi man mapatod sang Vbox kung anong kadamuon sang volcanic deposit nga yara karon sa ibabaw nga bahin sang Mount Canlaon matapos ini ang naglupok. Suno kay resident volcanologist Marie Andeline Quincia sang Canlaon Observatory sa La Carlota City, wala ginatugot ang pagsulod sa 4-kilometer permanent danger zone sa posibilidad sang phreatic eruption, rason nga sa mga malapit lamang sila nga mga areas nagapatigayon man sang ilang nga monitoring. Mas maayo suno kay Quincia ang pagpaiway anay sang cloud seeding operation sa Negros Occidental bangod hindi man mapunggan kung magtupa ang panganod nga magadala sang ulan malapit sa bulkan. Ang damlag pa na eksperyensyahan nga lahar flow sa biyak na bato kagiban nga bahin sang kaiping nga mga lugar sa La Casillana ang tugas sang pag-anod sang mabunok nga ulan sa mga volcanic deposit sa ibabaw nga bahin sang bulkan. Nagapabilin sa alert level 2 ang bulkan Canlaon. Naghagan-hagan lamang ang pagtayog nga na-record pero nagapabilin suno sa Vbox ang ground deformation kasubong man ang sulfur dioxide flux nga yara sa 2,792 katonelada sang Hunyo 12
kag ang plume nga 300 meters ang kataason. Kay basi diri siya nga ang clouds will ma-develop siya diri sa may bulkan nga part, and kung may sediments kahit dito nga biling, so pwede man siya ma-wash off. Sa number 2, luyag sang Office of the Civil Defense nga mapatod ang boundary sang 4-kilometer permanent danger zone sang Bulkan, Canlaon. Suno kay Regional Director Raul Fernandez, sa delineation, mas mangin mahapos ang pagpatuman sang 4-kilometer permanent danger zone. Sakop sa 4-kilometer permanent danger zone ang pila ka mga barangay nga yara sa La Castellana, La Carlota, Murcia, kag Bago. Suno kay Fernandez, karon nga yara sa alert level 2 ang Bulkan, Canlaon, luyag sang OCD nga magapabilin nga wala sang human activity sakop sang amo nga danger zone. Ginpasalig man sila sa natungdan nga mga LGU nga na-evacuate na ang mga nagapuyo sakop sang danger zone. Sa June 12 nga datos sang OCD, may 6,119 ka mga persona ang apektado sang paglupok sang bulkan. 4,785 diri ang yara sa mga evacuation center. Sa La Castellana kahapon, may 1,362 ka mga pumuluyo ang gintugutan gikan sa Mansalanao ang makapauli sa ila nga mga balay. May mga evacuees man sa La Castellana nga yara nagtiner sa Binalbagan suno sa OCD. We ask for, number one is for the continuous testing for the air quality and the water quality, and then we also ask for the actual boundary or delineation of the 4-kilometer danger zone, no? Of course, in coordination with the FIBOX, so that we can really ma-determine talaga natin kung saan talaga yung boundary. So para ma-impose talaga natin yung permanent danger zone. The reports that we're receiving from the local government units concerned, no, na-clear na nila yung area. Yeah, so right now we are just dependent on the reports that we are receiving from our LGUs. Sir, who will give the clearance for the evacuees if okay na to go home? It would be it depend po sa ng Canlaon. Yeah, as a status ng Canlaon. Kapag nasa alert level 2, definitely we cannot allow them to go back. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Ang Negros Island Region isa sa mga ginalantaw maging sentro sang economic growth sa Visayas suno kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Subong lang nga hapon, opisyal ang ginpermahan sang presidente ang Negros Island Region agud mangin isa na kalayi. Para sa presidente, praktikal lang nga ipaidalom sa isa ka rehiyon ang Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor. Sa isa lang ka isla nagapuyo ang mga pumuluyo pero napaidalom sila sa separado nga mga administrative regions. Denikada na nga ang mga taga-Occidental kinahanglan pa magtabok sa Iloilo kung may iproseso sa mga regional offices kag ang mga taga-Oriental kag Siquijor naman nagatabok pa sa Cebu. Antes ang pagpirma sang NIR Act, ang Negros Occidental ang kabahin sang Region 6 kag parte naman sang Region 7 ang Negros Oriental kag Siquijor. Sunod sa presidente, ining maga-unify o kung maga-isa sang tatlo ka mga probinsya. Ginalantaw sang presidente nga ang Negros Island Region mangin sentro sang development sa Visayas. Ginapaabot niya nga binuligay ang tatlo ka mga probinsya para mapabakod ang ini nga rehiyon. Para naman sa Negrense nga senador, ang Negros Island Region ang magatibong sa ekonomiya sang Negros Oriental, Negros Occidental kag Siquijor, karon nga napaidalom na ini sa isa ka rehiyon. Magadalaman ini sang duga nga mga investment kag trabaho sa tatlo ka mga probinsya. Sini nga hapon ginpermahan sang presidente ang NIR Act para mangin isa na kalayi. Ginsaksiyan ini sa mga lokal nga mga opisyales gikan sa tatlo man ka mga probinsya pati na sang tiglawas gikan sa nagkalain-lain nga mga sektor. Today, thanks to the work of our legislators, the new Negros Island region will be a bulwark of greater growth, as well as a conduit for more effective and efficient delivery of essential services in the region.
We envision as well the NIR as one of the centers of development in the Visayas, further accelerating socio-economic development for the millions of Negrenses and providing strategic convergence regarding resources, investments, and economic planning. I am very proud to be part of this historic measure that will finally make our dream come true for one Negros Island region. And I hope that this will help us uplift our people from poverty and then, of course, bring in much more needed development for our region. Sa Good Vibes, nagsugod siya sa 150 pesos nga capital. Karon, contractor na siya sa mga balay kag building kag naga-specialize sa wall cladding. Yaring report ni Romeo Subaldo. Proud si Miles Flores del Oeste nga iistorya nga nagsugod siya 150 pesos ang iyang handom nga masulod ang construction business. Sa blessing kag Thanksgiving sang Metro Home niya nga office sa Olympia Village sa Bacolod, iyang istorya. Sa iyang mga bisita, nga ang 150 pesos gingamit niya sa pagpaprinta sadto sa calling cards kag flyers kag abanason nga mga natabo, history na. This is a dream come true. Nag-save ka din ni Mrs. From 150 pesos, hasta nga nagsigisigi ang amon project na matamang git. So ang 150 to, ipaprint ko calling card kag flyer sa Plaza Mart. Naging pangatag ko, and then amuton lamit ko si architect. Wala siya nag-surrender kay ang dream niya makasulod sa construction business, gani naghimakas siya. Nakasugod siya sa pila ka mga proyekto, tubtub nga naglapta ang sugilanon parte sa mga nahuman niya nga mga projects, halin sa mga balay, commercial area, pakadto sa building. Suno ka Miles, specialization sa Metro Home ang wall cladding. Ang indoor kag outdoor nga wall cladding ang naghatag sang dugang nga katahom sa mga balay kag nagaserbi man ini nga proteksyon. Ini ang uso sa karon kay ang simple nga wall cladding nagadala sang hotel-like nga atmosphere sa isa ka balay. Proud ko guro na diri ko sa cladding nag-specialize. Oo. So and we have responsible workers, mga mapisan, kag mga tanda nga mga workers nga expert sa claddings. No? There are two types of claddings. We have indoors, the WPC outdoors. Ako maabisang claddings, no? Kumbaga, kung nagapa-derma kita, may bago naman subong, may aesthetic naman subong, gadugang gwapo, kagadugang gwapa sa balay, sa claddings, no? Kag nakahibalo ka mo bala nga ang material nga ginagamit sa wall cladding ang fire kag waterproof kag hindi pa makaon sang anay gani dako ini nga bentaha para sa tag-iya sa balay nga maproteksyonan ang iya nga propiedad. This is lifetime. This is WPC, plastic ni sa. This is fireproof. This is termite proof. Why niya ginakaon sang anay? Why niya ginaanayan? No? Kag hindi ni saya dali masunog. Maski sindihan mo siya, hindi siya masunog. No, hindi siya masunog. And this is waterproof. No? Hindi man siya malusot sang tubig. Dugang pa ni Miles, importante sa sinigasahay sang industriya nga masaligan ka sang imong nga kliyente. Isa ka sala nga butang, madasig maglapta. Isa ka maayo nga proyekto, madasig man maglapta. Halos kalabanan pagit-abi sa iyang mga kliyente, mga overseas Filipino workers, gani doble siya sa paghalong nga hindi mabutang sa kanugon ang ilagi na pabalasan nga kwarta sa iban nga pungsod. Usually, 99% of our clients are OFWs. So, hard-earned money gini nila. Don't waste their hard-earned money na ginpamalasan, even grabe git ang kabudlay nila sa piyak to. So, ang ma-proud ko lang guro nga sa kadamo-damo sang client ko, they're living in abroad. Pag abot nila, ma-turnover na lang kami sa balay nila. So, diligently and honestly, na turnover ko sang insaktong balay nila based sa gusto gid nila. Ang pagtukod sang matahom nga balay suno ka Miles, hindi kinahanglan nga mahal. Pwede ini matagaan sa katumanan, depende na sa imo nga contractor. Kag sa Metro Home Builders, ginasiguro nila nga ang kwarta sang nagapatukod sa balay
worth it gid sa kada sentimo. Ang Metro Home ang yara sa number 24 Dove Street, Olympia Village sa Barangay Alihis sa Bacolod City. Barbs, bintaha magid ko may wall cladding ka, no? Especially nga nagalain-lain karon ang panahon. Amo na nang uso sa buong natin. Kag of course, kitang naga-congratulate sa paglagta sang Negros Island Region. At least no, isa na gid ta ka rehiyon upod man sa Oriental kag Siquijor. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.